Pinakauna kang nag-iisahanon niya powder coating facility sa bugos ng Western Visayas ang inagurahan na. Pagpasangkad sa mga lokal nga negosyo target sang abo nga pasilidad. Yaring balita nga aton gintutukan. Agud makabarato mga metal producer sa rehiyon kang hindi na kinahanglan magbiyahe sa Cebu kag Manila, isa ka pasilidad ang ginpatukod bilang suporta sa mga Negros producer. Our frames to Cebu or have them manufactured in Cebu and then trucked back here to Negros. Then we have to weave it here to ship overseas. So you can just imagine the logistics cost and the manufacturing cost will really go down because of this. Ginpangunahan sang DTI ang programa kaupo ng Technological University of the Philippines, Visayas. Ang pinakauna nga powder coating facility sa Region 6 sinahamtang sa Luis J. Montinola Resource and Research Center sa Barangay Matabang, Talisay. Labing nga makabenepisyo ang lokal nga negosyo nga natuon sa manufacturing, automotive, construction kag produkto sa komersyo. Hindi lang siguro sa mga wearables or sa furniture and furnishings, but probably ang isa ka challenge dara is sa agri. Ang powder coating proseso kung sa diin ang metal nga ginapintahan sa pag-spray sang powder form nga pinta. Popular ang proseso bangod mas epektibo kag barato maluwas pa sa mas mapag-on nga produkto. Sa pagpatukod sang pasilidad, mas madamong produksyon kag mas dako ang ginansya. It is built to last, but most importantly, TUP is for the world. Ang TUPV ang mangintag dumala sang pasilidad. Kay gayunan man ini para sa mga estudyante nga makakuha sang hands-on experience bilang masunod nga mga inhinyero, mga frame, bag kag cabinet ang pila lamang sa madamong nga produkto nga kinahanglan sang powder coating. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.